Hello, Hello? mabuhay. Hi, what's your name? Morning. Mom. What's your name? Mom. Hi. Can you hear me? Mama. Hi, Leia. How old are you? Leia, how old are you? How old? 20. Oh, may problema si Leia? May problema? Hello? Hi. Can you hear me na? Pati Hi. Hi. How are you? Mama, pwede ko kasi isang akong problema. Oh, sige. Diretsuhan ta. Ikaw ba, Papa Prince? Pwede ka pa utwas? About sa akong dana, bala? Istoryahan ta, 20 anyos, si Leia, may banana. Ikaw ba, Papa Prince, pwede ka pa utwas? Papa Prince, pwede ka pa Na, tuwas? Leia, talk to Papa. What's your problem? Nga, ginano ka sa bana mo? Ang ano bala, ang bana ko bala, Papa Prince. Isugid sa kon. Ano ta? Ang nakalainan ko bala sa iya, pero ang ano, doon sa kumbaga, bala kung sa Roblaon, bala sa sulod ka bala, pero lang kami daaway, hindi bala ta na gusto nga suguon. Ay, bilang-bilang niya maisip, klase ka bana na. Tama. Tapos ano bala, ang nakalainan ko pagid bala sa iya, do hindi bala sa nakabalo magi una sang responsibilidad na bala sa Ay, mga bata na. bilang-bilang. Pila ka bilang yung kabataan? Pila ka bilog bata nyo? Ito Pila ka bilog bata? duwa ka bilog, Pila edad sa bana mo? 22. 22, ikaw 20 anyos, ano ni mo, bagay hindi naman ni teenage, ano eh, sus Maria, tapos ano pagid, sugid sa kon, ano pagid, Ano? ano pagid, una, daw tamad, hindi gusto nga suguon, daw irresponsible sa mga kabataan, ano pagid, Tapos ano bala ha, kung storyahon ko sana kung ano ya gusto na bala nga ano, nga, wala man ta na nag-istorya sa ako, gusto na malang ipahimuno. ano yun, no? Pero, kung may kinanglan ganisa sa imo, labi na gid kung plok, namit pulo panguhit niya sa imo, no? Tama? Oo. Tama. Oo. Ba, may mga lalaki gid nga muna day, no? No? Kasado ka mo, hindi? Hindi kami kasado. Tay ka diha. Ba, subong pa lang mag-isip-isip ka. Mangkuton ta kagid, kapag sa diin ka mo katiner subong. Ari kami di subong sa amon nga lugar, sa may munto, nagpulit kami diri kay nag-away kami sang nga adlaw, sang Sa- Pasko agid. Sa balay, sa ara ka subong sa balay nyo. Ha? Ara ka subong sa balay nyo. Kami lang nga tatlo sang bata ko. Dira lang kamo anay. Totoo, dira lang kamo anay. Ipa-chindi ko sa imo, pa-chindi ko sa imo. Amo na ang budlay. Amo na problema ho, ipa-chindi ko sa imo anay ha. Amo ginaliwat-liwat ko sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Kung ikaw isa ka lalaki kag hindi ka pa handa sa ginatawag nga responsibilidad kag obligasyon, hindi anay pagmitiri ang bata katawo. Tandaan nyo na, kamo nga mga lalaki, kamo, tanaw ablang cooler taho. Ha? Kay man nga, kasugpon sinang relasyon ang responsibilidad. Kasugpon sinang relasyon ang obligasyon. Maagri na sa akon si Tita Sonia Canillo nga ginpadalaan niya ko Gcash kana para may nagpadala ko sang may nagbakal ko sang cake. Tita Sonia Canillo, thank you. Band of Brothers Co Enterprise, ito Emmanuel Ray Canillo, thank you. Sa may Anilaw, Iloilo. Liwaton ko dahil ha. Lalaki ka man o kung babae, tandaan mo. Kung hindi ka pahanda sa obligasyon, kung hindi ka pahanda sa responsibilidad, hindi anay magsulod sa relasyon. Tanawa da subong ang nagkakatabo sa imo. Baka luluoy sang mga kabataan. Ha? Sa umpisa pa lang, hala, panamit lang ka mo nga panamit, plok lang, mambal ka, ito tayo ga, amo na yan nami. Pero sa ulihi gani, samtang gadugay, dira na kamo makarealisar nga dapat gali handa man ta sa ginatawag nga obligasyon. Di ba la? Oh, subong na realisar mo nga mataamad gali nang imo nga bana. Insakto? Tama? Tama. Kag kamo man nga mga babae, kay man usually kakabulagan kamo eh. Usually kakabulag kamo sa ginatawag nga pagigugma, hindi taman kamo mabasol. Pero kung daw maabot mo na gani nga ang lalaki nga na nga gadiskarte sa imo,
Daw puro lang gani pasalig. Ang bali. Antis mo ko pa doon sa imo. Antis ta mag-live-in eh. Basi bla tanawa bla katabo sa imo subong. Ano gwa mo? Gareklamo ka sa akong Sus Maria, 20 anyos ka pa lang iha, di bla? Tama? Tama. Ang edad mo nga 20 anyos na sang una nga tsimpo, wala pa nagapalibog sang mga kabataan. Wala pa nagapalibog sang wala pa nagaugta sa ila mga bana. Sa una kamo be, sa una sang 20 anyos kamo, ano ba ang ginapalibugan nyo? Grades nyo sa eskwelahan? Iban gani gampang pa na Chinese garter? Ang ginapalibugan nyo sang una, ano gani? Kamo, text nyo ka be? Sang 20 anyos pa lang kamo, ano ang ginaproblemahan nyo? Hamakin mo yan. Subong niya, 20 anyos, ginaproblemahan niya na iyang nga live-in. Subong niya, 20 anyos, ginaproblemahan niya na ang iyang nga kabataan. Tani marilisar mo man iha, nga wala kagig kapayaw-ayaw sa imo nga pagkadalaga. No? No? Amo na problema. Kung wala ka mo kapayaw-ayaw sa inyo nga pagkadalaga, kay abi nyo, ang nobyo-nobyo daw hampang lang nga balay-balay, kag kung ara na kamo sa tutuod na nga sitwasyon, hindi na kamo kabalo kung anong inyo himuon. Pero, dira ka lang anay. Dira ka lang anay sa poder ni nanay mo, ha? Kapapren, hindi ako kahambalanay. Ate, sige, sorry. Ano to, tani? Sorry lang, ha? Ano to? Ang may harap, pagid ba lang nagambal ka na sa akon nga. Nautod pa? Hala! Ano yan to ang ginambal sa iya? Abi, tawag liwati, ha? Nautod, eh. Wala to ang makadali-dali lang. Ano yan to ang may nagambal sa iya? Dali. Ginbitin mo kami. Pero gets nyo ang point. Nga gusto ko tani establish, no? Well, we cannot deny the fact that samtang gadugay, amo na ng henerasyon subong. So, nagsulod sa relasyon, duha na kabilog bata, 20 anyos, way swerte, 18, 19 pa lang to, balay-balay na to siya. Laban-laban. No? Tapos samtang gadugay, kumbaga, expectations versus reality, abiyagoro, hayahay ng buhay, kaya nagbahay-bahay na siya. Kag matamat na narealisarya anay ka. Isa pa ginakadako nga pamangkutanon. Pamangkutan nyo man kung ang mga lalaki nga nang gapang garet gid kag pang imbitar sa inyo nga malibin tabala. Tanawon nyo man girls kung ano ipakaon niya na sa imo. Your diary. Oo, inang mga lalaki nga upod ka sa akon malibin tabla buyon ta ka. Sos Maria ka gusip kay isog sa imo maghambal buyon mo pero way ka man gali obra. Ay, gaugtas ko. Tanawon nyo man, kamo nga mga babae, para hindi kamo yan mapariho to sa color ta. Tanawon nyo man, muklatan nyo man ang inyo nga mga mata. Ang inabala nga lalaki, nga gapanghagad sa imo nga maglibin, kasarang kabala nga buyon, kasarang kabala nga pakaunon, basi way na sa sungobra, basi gasalig lang na sa ginikanan niya. Di ba la? Basi ang ila nga ay nga tuyo na imuon lang nga palaraktisan ng imong nga sarakangan. Dapat kung ikaw nga babae, kabalo ka man mag-istima, kabalo ka man magkalkula. Amo ng mga pamangkutanon. May lalaki nga gadiskartesi mo, gapangaluyag, nahagad ka mag-live-in. Butang isang kriteria, butang isang ganin, listahan. Kasarang ka ba lang nga magpakaon sa akon? Kasarang ka ba lang nga may sa ulihi ko yung kaso por kaso mga kabataan ta mo to para hindi ka mo mangin makaluluoy sa ulihi. Iha ko ni kakatawag okay lang. Galing bitin mo kami ano pagitan itong pamangkot mo. Last minute. Ay nako, gugtas ko. Makaluluoy. May tani ko bisan vitamin C lang, baklan ta ka vitamin C. Pero amo na ang pamangkot ko.
sa inyo. Text nyo ko 0998-385-6422. Sang 20 years old, kung ikaw babae, kiti sumong masyado ng advance sa mga babae ngayon mga millennials ngayon no? Ikaw isang edad mo, sa una, papaprint sa edad kong 20 anyos, ang ginaproblemahan ko, blank. Subong niya, 20 anyos ka na, ginaproblemahan mo, basi maglaon ka mo. Subong niya, 20 anyos ka na, ginaproblemahan mo, wala ka nobyo. Maria Kagusep. Kamo bang pamati, lalaki ka man o kung babae ikaw. Text nyo ko, butangin nyo man ngalan kag lugar nyo. Bisa ng mga gatanaw sa aton sa YouTube. Hi sa mga OFWs natin na mga kapuso, mga Ilonggo OFWs, bisan diin ka man nga bahin sang kalibutan, bisan diin ka man nga bahin sang Pilipinas, pwede mo na matanaw ang aton nga YouTube channel. Pa-subscribe ka mo. Papa Prince Space Talk to Papa channel para updated ka mo sa mga episodes naton sa Talk to Papa. Ha? Ginapost ko na mga Ilonggo OFW. Sir Bong Montano. Gatanaw gina mo. Sir Bong Montano sa Singapore, tama? Sa Taiwan, din man ka mga bahin sang Pilipinas. Kalibutan, sige na. Subscribe ka mo. No. Papa Prince Space Talk to Papa channel. Thank you. Sige, antes ko mag-commercial, ano to ang pamangkot mo pagid? Ang pagid bala na kalainan ko pag bala sa iya, papaprint lang, busy lang bala ta na permis sa iya nga cellphone, permi lang sa ML. Muna ga. Tapos kung kape bala pagid, amo man naghampang pagid, tapos hindi ko balo magpunaw sa mga bata na kung gabi bala magbugtaw. Ang bag. So, why ko din, why ko din kang ginapukaw, siyempre to yoron mo, balaga na magbugtaw kung mauras sa inugbugtaw ka bata na. Ang mambal ko lang, anay, subong, dira ka lang, anay, kay nanay, kag kay tatay mo. Dira ka lang, anay, sa inyo. Ara sa imo ang mga kabataan, pauway ka, anay, kay nanay, kag kay tatay mo, dira ka, anay, celebrar sang bago-tuig, Christmas. Ha? Kakapoy, nakatama sa 20 anyo sa mga inagyan mo sa kabuhi. Haksadas nanay mo. Ha? Uli. Pag pagid, print, ang nagambal ka na sa ako niya, kapi ko na yakalipayan, ako no ka mga bata na, sige, magbalan kita na nga, ambal ko kung kami yakalipayan mo, dahil tanig na una mo, yung responsibilidad mo sa mga bata mo, antis yan labay-labay bala. Insakto na. Gani, kung sakto na nga kamong kalipayan niya, dira ka na kay nanay mo, dira ka na sa inyo, kay kon makamarasmas na sa kag kung tutuod na ang ginahambal niya na, sugaton niya kamo da, kantuan niya na kamo, istoryahon niya na kamo. Nagambal ka na sa akon, Papa Prince, na mahulat lang ka na kung nga, balikan namin ka na ka mga bata, ihambal ko sana, di kami na lang galit kami ma-adjust. Dira ka lang anay sa inyo, di ka na magbalik to. Pwede na? Okay man na? Mantian mo man ko? Dira ka na Okay Ha? Okay, Salamat, Kid. okay lang, dira ka lang anay subong ha? Palipas ka anay da sang kalain sang buot mo ha? At least, Okay there's no place like home. At least, kung ara ka sa balay nyo, safety ka da. Tutuki anay kabataan mo. Storyas nanay mo, 20 anyos ka palang sus Maria Kagusep. Sa una, mga 20 anyos, gahulid pa na sila kay nanay kag nga itatay nila. Okay? Okay Salamat. Thank you. Welcome. Yan ang totoo.